Nagpasalig ang Iloilo City Government nga mapalabot sang bulig ang syudad paagi sa Iloilo City Social Welfare and Development Office o kung CSWDO sa mga pamilya nga nagkalagubaang panimalay bangod sa pagpanalasa ni Bagyong Tino sa syudad. Sa report sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, nagdangat sa 1,151 ka mga balay ang nagkalaguba, sa diin 1,086 ang partially damaged kag 65 ang totally damaged gikan sa 40 ka mga barangay. Temporaryo naman nga pangitaan sang lugar nga matiniran ang mga pamilya nga nagkalaguba ang ila balay, ilabi na ang mga totally damaged samtang wala pa sang safe nga lugar nga mahalinan. Aton nga mga naapektuhan sang bagyo, no? Finalize na lang naton with the City Social Welfare and Development Office ang additional assistance aside sa pag-provide naton sang food and non-food items during sang pagpanalasa sang bagyo sang nagligal nga adlaw. Samtang base sa report sang CDRRMO gikan sa mga coastal barangays ang mga panimalay nga nagkalaguba. Report na gikan sa Iloilo City inis kay K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.